Hello sa aton mga pinalangga nga mga ka-NYGC diri sa NYGC Blind Drama. Welcome na naman sa aton programa Heart Talk Show. Kaupod kay Lolo ninyo Ilyong. Kay Lolo Jambiloy. Parmiloy, kamusta ka? Okay lang ako. Tawhay subong sa pamatyagan ko. Tawhay ang pamatyagan mo. Di subong labman sa Manila. Kuno? Dapat nga kuno. Hindi ka magpate nga dapat isilebrar naton ang bulan sa pagigugma. Para sa akon, Parmiloy, ang gugma, hindi lang niya dapat sa bulan na niya sa Pebrero nga iselebrar. Tama. Kundi dapat iselebrar ini sa tanan nga bulan, sa tanan nga adlaw. Tungod ang gugma amo ining pinaka-importante para sa aton. Gani importante nga may karelasyon ka. May nagapalangga sa imo kag palanggaon ka. Amo ni ang pinaka-importante sa tanan, Parmiloy, para sa akon. Kung sa imo kung sa akon, Prelyong, kung maugtas ka man lang sa imo nga karelasyon, mas maya pa wain lang. Hindi, Parmiloy. Maugtas ka. Pero sa pag-abot sang panahon, kinahanglan mo gid gali nga, ay dapat gali may kaupod gid ko sa akon nga pagpangabuhi. Pero mayro lang man ang ugtas mo. Kamay pa Kag siyempre, pili ka man niya siyang babae o kung lalaki yang maayo man niya, kag mapinalanggaon man. Mapili kaya siyang tunto man niya, how? Doon ka siguro gagin pili mo, insakto ka lalaki. Kilalahon mo siya. Nga ay, dapat may balaan ko kung anong gini siya nga klase siyang tao. Dapat pilion mo, ining babae o kung lalaki nga mabuot. Kag sinsiro gid sa imo nga makita mo bala nga, ay, hindi agid ko nigali pag ibaylo kay plangga ko. Abo na siya glaing balasihan mo? Balasihan gini, Parmiloy, kay sa tutuod lang kung bata ka pa. Inabla mga dalaga nga daw siling mo daw hindi mamana, daw hindi magpili siyang babae, siyang lalaki nga daw kulang para sila panulo. Maabot ang panahon nga subong ginalagas-lagas kanila, pero maabot ang panahon ba si ikaw naman malagas-lagas? Mali mo man. Basi kung nakaagi na sila, kung nag-antos lang sila, o kung nag-ugdas. Hindi tanan nga tao, Parmiloy, nag-antos sa magkarelasyon. Kay damo iya sa mga kilala ko, nga mag-asawa kanami sa ila relasyon, kung makita mo kag masaksihan mo, makambal kaya nga, ay, do mga sawa na ko Sila to iya, Prelyong. Pero ang kabuhi ito, hindi parehas. Hindi parehas. Pero dapat, may karelasyon kita, kaya nga, mag-abot ang panahon nga pareho subong tigulang na ta. Kinanglan tiya may kaupod sa aton nga pagpangabuhi, kaya nga aton nga mga kaparentihan, mga utod, mga hinablos, ay, hindi niya mag-uner sa aton. Tama. Pero kung may karelasyon ka, may kaupod kasi imo pagpangabuhi, hindi wala ka namin siyang pamatyagan mo, bisa may ginaurog tas-ugtasan ka, pero makambal kayo sa kaugalingon mo, ay hala, hindi na to yung ako na partner nga sila wayon man. Sabagay no. Numansakto ka man. Amo ginaya, Parmiloy, para sa akon. Kung sa imo ano ang dapat wala ka relasyon. Tapos galantaw ka sa iban, pamati ka sa iban nga, ay, mayo sila yaho, kay may kaupod sila pagpangabuhi. Ikaw panimuko lang sa hidad. Mas mayo na lang wala, Prelyong. Nga aman? Kung wala ka karelasyon, why siya makontrolar si mo? Ba? Ikadua, tanan nga imo-himoon, pero may mo lisensya kung may karelasyon ka. Abaw? Pero kung wala, free ka nga maghibo sa kung ano gusto mo, nga wala sa makwestiyon, wala sa mangakig, pahuya-huya sa imo, kag ay, nako. Pero, Parmiloy, nami kung may karelasyon ka, kaya nga may masaway si imo. Arapas nanay mo Kung nagsala ka sa imo nga desisyon, may masaway si imo kag maghambal nga, ay sala na hindi ta magamusin na. Di ba? Kung ikaw lang madesisyon ka lang dayon, madecide ka lang dayon nga hindi galin sakto na. Mayo lang na kung muna nga karelasyon ng mapilian mo. Paano ko ng karelasyon pilihan mo, hindi man mansindihan ng batasan? Hindi ka na ganang mansindihan batasan. Makita ka pa sa hindi man mansindihan ng batasan. Anong lagwa nyo kadua? Sa bagay, Parmiloy. Pero, pamatiib lang hambal ni amigo ko, Walter. Are! Okay, siguro nga may karelasyon ka. No? Pero,
lantawan mo man ang imo karelasyon kung baga kung bala saway ka mo, no? Kay kanugon sang isa ka relasyon kung kamo hindi man lang magsaway. Kanugon sang isa kapag higugma nga inyong ginpundar kung hindi man lang kamo magsaway. Di ba? Pabor siya. Todo. Bisan si Pare Berto kag si Pare Puloy, Pare Miloy, nagchat sa akon, pabor sila nga magkarelasyon. Di sila Are, pamati si Maki the Blind Swordsman. Toto Maki. Sa tuod lang gidya, ang sako niya mas namigi man nga may ara kasang karelasyon. Nga pras na kabi karon sultiro pa lang ta subong kagod lalaga. May ara ka nga karelasyon kay para mangin inspired ka sa tanan nga ginaobra mo sa mga hulag mo, do inspired ka daw ang karelasyon mo mangin inspirasyon mo sa ulihi. Ang mas nami pagid amo man na nga pagadalon mo padulong sa Ginoo, amoy na iya ang pinakanami pagid. Di ba? Pabor siya. Pero magtatagalog muna tayo, Pare Miloy. Nga naman, may ano naman daw nga matagalog ka? Ay, may guest tayo mula Manila. Ito, pakinggan natin si Miss Cheryl. Miss Cheryl, eto na. Gusto ko mayroong karelasyon dahil ayaw ko mag-isa. Yes, alam ko mababago ang buhay ko dahil sa makokontrol ito ng partner ko. Pero alam ko naman niya makakabuti yun para sa akin. And then nagkataon na ako kahit mag-isa ako, iniisip ko rin yung makakabuti sa akin. Kaya kung meron akong gustong bilhin, mas inuuna ko yung dapat na mas kailangan ko. So kung parehas kami mag-isip, magkakasundo kami. Di ba? Kita mo, damo pabor nga dapat may karelasyon ka. Nag-a-agree sila lahat? Agree silang lahat. Aring hambal naman yan ni Toto Krister. Makasaling ka nga may duwag ang iyong kabuhi. Sa wala ka sang partner, gaway duwag ka ang iyong kabuhi. Wala sa nagapalangga sa imo, hindi ba lang? Okay. Magkarelasyon dapat. Okay, lisugot ka mo daw binayaran ka mo Wala na. Are, pamatiin naman yung hambal ni amigo John Paul. Sige. Mas maayo nga may karelasyon ka kaysa sa wala. Kay kung wala ka karelasyon, wala agad kaupod tubtub sa imo pagtigulang, kag wala sang mag-aatipan sa imo, wala ka sa mga inspirasyon sa imo adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. So para sa akon, mas manami ang may karelasyon ka. Nakita mo? Pabor mo si Migo John Paul nga dapat amo sina. Banta ko pinamayran mo ni tanan mo. Pamating hambal ni Parts Rafael. Are. Depende sa karelasyon. Kaya damo pwede naton mas specify ang natawag na relasyon. Relasyon sa mga single, relasyon sa mga pamilyado. So kung ikaw isa ka single, mas maayo nga may ara ka sang karelasyon. Depende na sa imo nga pagpili kung ano nga klase pagpakigrelasyon ng imo. Relasyon nga mahal mo sa kabuhi, kag relasyon nga pinaka-importante gid ang aton nga relasyon sa Ginoo. Iti una gina siya ang relasyon naton niya sa kapihak sa aton tagipusoon niya ti kaduhan lang na. Kung ako pamangkoton, mas maayo nga may ara ka karelasyon. Kita mo lang. Gay lisugot kay ka mo. Amo na gani sakto na hambal ni Parts Rafael. Anong mambal mo ya Inday Liame? Pamati Para sa akon, mas manami nga may karelasyon ka kay para may
may inspirasyon ka sa adlaw-adlaw mo nga pagpulag kag siya ang imo nga inspirasyon. Siya ang imo balang siya ang imo nga ginapaminsar pirmi. Muna siya imo ginapapatyag mo sa iya nga palangga mo siya. Kag siyempre ginapabatyag man si mo nga palangga naman ka. Muna para sa ako mas manami nga may karelasyon ka kaysa sa wala ka karelasyon. 18 years old na Primiloy. Pero gusto iya may karelasyon. Natural. Natural lang na siya. Kay dalaga siya? Kay bata pa siya? Ay, hindi. Natural na niya kay kung bata pa siya. Pero kung formal siya ka dalaga, mas piliun niya nga wala ka relasyon. Pero sa ginambal ni Miss Lorraine, pamatian naton. Bilang dalaga, ang opinion ko para diri amo ini. Kung sa akon lang ya, mas prefer ko nga wala ko karelasyon. Kaya nga kung may karelasyon ka, may nagakontrol sa imo, may nagadikta sa imo, may nagasaway sa imo, tanan mo nga giho bantayan. Kung diin ka magkadto, kinahanglan mo maglisensya. Kung may himuon ka, kinahanglan mo man magpabalo. While kung wala kaya karelasyon, free ka sa paghimo sa kung ano man ang gusto mo. Wala sa may nagakontrol sa imo, wala sa may nagadikta sa imo. Makagiho kaya nga free kay tungod wala ka na dapat lisensyahan, wala ka na dapat pabalon. Kumbaga, much better kung wala ka karelasyon sa amo sini nga panahon. Kag praktikal na niyang aton, kag isa pagid, ang disadvantage kung may karelasyon ka, may possibility nga mag-cheat ina sa imo. Hindi sa tanan nga tion, loyal ang mapili mo. But if di karon matupa ka sa tawo nga cheater, kundi malain ang buot mo, maselos ka lang, masakitan ka lang, kag may possibility man nga hampangan ka lang. Pagkatapos ka panginpuslan, bayaan ka na lang. So, amo na, hindi ko na gustong matapos sa akon. Sa subong, I'm not yet ready. Siguro, someday, if ready na ko, magsulod sa isa ka relasyon, kaya ko na ikaw ang kurtanan. Di ko yaw. Di ba? Miss Lorraine, napuntuhan mo giko no nagsakit gulpi nga akong tagipuhart. Hindi na scripted wala ko na sakit bayran. Abe sinday nuna. Day, ano mahambal mo inday nuna? Kung kung wala kaya partner, you can also celebrate a Valentine's Day without a partner. Kay miyara ka man friends. Di ko may friends, kaya nga kung may friends, kaya nga ginagaan chocolate, pangayo lang to sa iya, kay maguba, managyapo ng heart. Ay, chocolate ka, may korte nga heart, di ba? Bukabongga, ginaya. So, pangayo ka lang sa iya, kung no ka feeling mo, no ka cold sa yung mga Valentine's Day, kaya wala kaya partner. Di, go ka da sa sa friend mo nga may chocolate. Pero kung parehas ka mo circle of friends mo, wala ka mo partner, di tulok-tulok lang ka mo daya sa inyo mga kasakay sa jeep or tricycle nga may mga flowers and chocolates hindi nakaon. Ang flowers wala ginakaon ha. Ginabit-bit na iya. Ang winner siya. So, pero hindi lang tayo magpaka-bitter nga sa mga wala partner. Hindi lang tayo magpaka-bitter this Valentine's Day. Supportahan na sila kay happy na sila. Hindi tayo maghambal na ma-break mo na sila gyapon kay bad na siya. Kay kakatuod na. Especially kung sa akong bahalin. Kakatuod yun ako, no? So, amo na. Ang importante, what matters most is this Valentine's Day, maging happy tatanan. May partner man o kung wala. Amo na siyang akon nga. Dio, kabay kong tani na may maano ni siya. Kabay kong tani nga ako, hindi pang hambali, may point. Ate, normal lang Normal. Sige, okay. Patas lang siya. Punto lang na dapon kung tagaan ka sa partner,
nga suwak sa imo. Suwak bla? Suwak. Dogatas. Ate, wala problema da. Pero piliun mo gid ang partner. Kasi bagay bersudod bla, hindi ta bala kontrolar ang aton mga partner. Oo. May ara partner buot-buot sa una-una pag-asaway nyo, why na chance. Oh. May ara man niya sa pag-asawahan nyo, mayuhay ka mo, okay ka mo. Pagligad siyang panahon, maliwan. Game over. Ang inyo pagtamdanay, mabago, kay may maluyagan siya nga iban. Awalin pa rin siyang part 1 nga istorya na itas nila pagsugod tum-tum subong pero may makitaan nga iban, may maluyagan nga iban, pero abo na ang kamatuoran. Dapat padayon lang sa paghigugma kag pagpalangga. Na sining adlaw sing tigipusoon sa mga pamatanon, hindi magpadali-dali sa desisyon. Paminsaron gid anay ang dapat nga himuon. Okay? Pilion yung bata pa. Bata pa bla para matudluan yung sa gitekto. Kaya ba si bla bliskan baka mo pagtuludluan. Hindi bla Miss Lorraine? Yes, sige. Sige, ano imo final message sa mga Heart Stop Show? Halong lang kamo dira. Magpalangga lang siyang matudtuod. Kag tingwahay gid nga hindi na magpangita sing iban. Dapat side by side ang pagpalangga, hindi quad. One-sided. Palangga ko, kag palangga ka. Palangga ta tanan. Palangga ta kadua. Miss Lorraine di bala. Miss Lorraine ako na bala. Ay mo na gali sige. Ayos Okay. Palakpak.